Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon balita evening edition. Karon nga adlaw Huwebes, Enero 21, 2021. Ako ang inyong tag balita Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. 20 ka mga driver kag konduktor sang Ceres naguntat biyahe. Governor Lacson nabalaka sa luwat kapag sakas ang COVID-19 active cases sa probinsya. Sa balita national, kompanya sa India nag-apply sa FDA para makakuha sang EUA. Draft complaint gin-file bato kay BSP Governor Jokno. Sa balita international, Biden gin-reverse ang pila ka pulisa nga ginpatuman ni Trump. Sa sports, balita kay Soto maghahampang sa Gilas, Pilipinas. Kag sa showbiz balita, duha ka shows ang ABS-CBN igapagwa sa TV5. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Doktor. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan,
Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nagkalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sa aksyon! Lasay sa 15 Action Radio Philippines Standard Time kagkaron sa litalina sa mga balita lokal. Ginpahayag ni Jade Marquez Siballos, ang Media Relations Officer sang Valacar Transit Incorporated nga may kapin 20 ka mga driver kag konduktor nga nagabiyahe pa Victoria sa naguntat sa ilang biyahe bilang pagprotesta. Suno kay Siballos, wala sang dapat ikahangawang mga pasahero bangod madaong man sila sang unit nga mahimo ibulos sa mga naguntat sa ilang pagbiyahe. Suno kay Siballos, ang insakto gid kun tani nga proseso amo ang pagpalambot sang ilang mga problema kag pangabay sa ilang mga union officers nga mo ang may responsibilidad nga magpabalong sa taga-dumalahan. Nagpangabay man si Siballos nga pungkuan kag istoryahan ang insakto ang nasambit nga mga problema
agod mahatagan sang solusyon. Wala isang dapat ikahingawa ang aton mga riding public, no, tungod nga wala sang matabo nga paguntat biyahe dira. So madamo kita sang unit nga pwede i-replace sa mga nagpundo nga mga biyahe dira nga mga drivers. Dawat yan si Jade Siballos, ang Media Relations Officer sang VTI. Nabala ka si Governor Bong Lacson sa pagbalik sa kasingkasang COVID-19 ni active cases sa Negros Occidental sa sulod na sang pilakadlaw subong nga bulan sang Enero. Suno kay Lacson na posible nga ini ang resulta na sa mga selebrasyon sa nakaligad nga holiday season. Sa diin madamo sa mga pamilya ang nagtililipon para sa ulugon ng Pasko kag bagong tuig. Nagalaom ang gobernador nga hindi magresulta sa dugang pagdamo sa kaso ang pagtililipon sa mga tao sa mga evacuation centers, ilabi na sa may Northern Negros nga ginlaslasan sang pagbaha, pati na sa may syudad sang San Carlos. Suno sa gobernador, nakarecord na kwentani isang pinakanubo nga 94 ka mga active cases ang probinsya. Apang liwat naman nga nagsaka sa 132 sa Enero 19, 2021. Humalin sa 8, nagdumo man sa 3 ka mga lugar ang COVID-19 free nga bang Don Salvador Benedicto, San Enrique kag Banwa sang Valladolid. If you notice, our numbers have started to pick up already. We were down to 93 active. Now we're back to, I think, 100. I think this is already maybe a result already of the return or even the celebration. Dapat yan si Governor Bong Lacson. Mag-uumpisa na ang education campaign sang syudad sa Bacolod ang sa vaccination program sa piyak nga wala pa sang ginpagawa nga parameters sa guidelines sa National IETF. Ginpahayag ni Bacolod Councilor Renesito Novero, ang chairman sa Committee on Vaccination Center Team, ini ang naging resulta sa pagsinapol na ginpatigayon sa COVID-19 Vaccination Council tinalikdan nga adlaw. Suno sa konsihal, dako mabulig sa tag sa mga opisyal sa barangay sa pagpatigayon sa education kag information campaign, lahip ng paghimo sang registration o konistahan sa ilang mga residente nga interesado nga maka-avail sang libreng bakuna. Suno kay Novero, may pila na ka mga sektor nga ginatumod ang COVAC nga mong target bilang prioridad nga benepisyaryo sa mga programa. Apang wala naman ginlakip sa listahan ang mga senior citizen kasunod man sang kontrobersya nga nagluntad sa pungsod Norway. Sa dugang pangabalita lokal, ginhingyo ni Bacolod Congressman Greg Gasatayan, Department of Public Works and Highways o kon DPWH nga tunan ang paghimo sang diversion roads sa area sang Sumag, Madalagan kag Burgos Extension. Suno sa kongresista, 2 ka tuig nang nakaligad sang una siningagin pangabay sa hensyang nasambit nga proyekto sa tuyo nga mapaganhagan ang trapiko sa Bacolod. Suno kay Gasataya, sininga tuig na maumpisahan ang nasambit nga proyekto bangod aprobado naman sang DPWH National Office kag nalakip na ini sa 2021 General Appropriations Act. Palayag ni Gasataya, matamat naman nga ginaproseso sang ahensya iban pa nga makinahanglanon antes ang pagtukod sang mga dalanon. Diversion road, no, na pakabut-bukit sa Bacolod proper coming from Bago. Hindi ka na magsulod na turn right kag mangta sang alagyan dira na magwa kaya, for example, either diri sa Kabog o diri sa gina-construct na economic highway. Nabatyan si Congressman Greg Gasataya. Sa katapusan nga balita lokal, lubos nga ginapasalamatan ni NOCPO Provincial Director Police Colonel Romy Palge si Negros Occidental Governor Bong Lacson sa padayon sini nga suporta sa kapulisan sa New Year's ko sa tanan nga mga Chief of Police sa probinsya nga ginapangunahan ni Palge upod sa pila pa ka mga NOCPO officials. Ginpresentar ni Palge sa gobernador mga nahimuan sa inahanay sa panahon sang pandemya bilang sabatman sa panawagan sang tagsa ka mga LGUs. Ginpasalamatan man sa kapulisan si Lacson matapos ginapresyaw sining trabaho ni Palge nga naghatag pasidungog matapos nga nagpangunang kapulisan sa probinsya sa Unit Performance Evaluation Rating kag nagpanguna man sa Individual Commanders Evaluation Rating sa sulod sang anom ka bulan. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 20 Action Radio Philippine Standard Time DTX 500 capsule mga ka-aksyon na DTX 500 nagabulig panubos ang blood sugar level subong man sa pag-prevent sang oxidation sang LDL cholesterol nga mo nagabaras.
amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsan. Lasay sa 26 sa Action Radio Philippines Standard Time kagaron sa detalye na sang balita nasyonal. Nag-apply ang India-based Bharat Biotech para makakuha sa Emergency Use Authorization o EUA sa pag-usas ng ilang bakuna sa Pilipinas. Sunod kay FDA Director General Eric Domingo Webes ang agas ang nagsumetes ng application ng kompanya hagpadayon sa karon ng pre-evaluation. Una na ginpahayag sa mga opisyal nga ang Bharat Biotech ang interesado man nga mag-supply sang bakuna sa pungsod. Base sa World Health Organization, ang Bharat Biotech ang nag-develop sang inactivated virus vaccine para sa 2 ka doses. Natala na sa Marso i-release ang kompanya ang efficacy data sang bakuna. Samtang nag-file si Senator Grace Poe ng House Bill No. 1994 nga maghatag sang poder sa mga health secretary nga mag-issue sang vaccine passport sa mga Pinoy. Ang vaccine passport ang magaserve bilang pamatuod nga ang holder ang nakatapos na sa immunization batok sa COVID-19. Sunod sa Senador ang health secretary ang hatagad man sang poder nga mag-issue man sang vaccine passport para sa emerging kag re-emerging infectious diseases sa palaabuton. Dugang panipo nga may iba na nga pungsod nga nagaduso man sang vaccine passport kagin na lamang sang Denmark, Greece kag Israel. Nasad sa proposed bill nga IATF mo ang mag-issue sang rules and regulations. Ang vaccine passport ang hindi naman pwede usaron bilang proof of identity. Ginasuportahan naman sang DOH ang ini nga inisyatibo. Sa katapusan nga balita nasyonal, nagapangatubang sang graft complaint sa Ombudsman si Bangko Sentral ng Pilipinas sa BSP Governor Benjamin Jokno kag iban pang opisyal sang BSP. Ang reklamo ang angot sa ginaligar maanomaliya nga pag-award sang multi-million peso contract sa isa ka kompanya para sa pagrenta sang equipment sa paghimo sang national ID cards. Ginaligar sang complainant nga si Ricardo Fulgencio IV, ang chairman sang Stop Corruption Organization of the Philippines Incorporated, nga si Jokno kang iban pang respondents ang naghatag sang pabor sa OVD Canigram AG para i-award ang kasugtanan na balor 1.75 billion pesos nga wala na sang public bidding. Sa naibaluan ng BSP abong gintuginan para sa pag-imprenta sang physical cards sang national ID nga nagatuyo nga makonsolidate ang government issued ID sa kaga para man valid proof of identity sang tanan nga Pinoy kag foreign aliens. Sa isa ka statement, nagpasiguro ang mga natungdan ng opisyal nga magasabat sila sa proper forum. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 29 Action Radio Philippines Standard Time, dugang ang mga balita pagkatapos gid lamang sini. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa 4th quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan,
Drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan. Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Kaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapok ang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanong sa aksyon. Lasay sa 35 Action Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalye na sang balita international. Ginpermahan ni US President Joe Biden ang 17 ka mga executive order sa CONEO sa una sining adlaw bilang presidente sang US matapos niya inaugurasyon sa US Capital Washington DC. Kalabanan sa mga EO nga ginpermahan ni Biden ang pag-reverse sa mga pulisa gini-issue ni US President Donald Trump nga para sa bag-o nga presidente hindi makatarungan kag hindi dapat ihatag sa publiko. Una sa lista ni Biden ang 100-day mass challenge sa tanan nga federal buildings sa federal lands bangon sa gihapon sa pamawag sang COVID-19. Ikaduwa sa executive action ni Biden ang pagpauntat sa pagpatindog sang wall sa Mexico border nga una ginpatuman ni Trump. Nagperma man si Biden sang bando sa nga pagbalik sang Amerika sa Paris Climate Accord para masolusyonan ang mga epekto sang climate change.
Sa balita, sa aksyon. Sa sports balita, ginanunsyo ni Kai Soto nga maghampang ni sa Philippine national team para sa mabot nga window sang FIBA Asia Cup 2021 qualifiers. Si Soto sa karoon ang nag-training upod ang Team Ignite para preparasyon sa masulod nga season sang NBA G League. Sa Instagram video, ginpahayag ni Soto nga excited na ini nga mahatagan sang oportunidad nga makahampang sa gilas sa mabot nga February window. Ang gilas ang maghampang sa Bubble Clark, Pampanga, batok sa South Korea, sang 2 ka beses kag isa naman ka best sa Indonesia sa final qualifying window sang kompetisyon. Ang Pilipinas sa karon ng may 3-0 record sa Group A kag kinahanglan sang isa ka daog sa ilang hampang para makakuha sang spot sa FIBA Asia Cup. Sa balita, sa aksyon. Kag sa ito mga showbiz balita, umpisa Enero 24, malantaw na ang iasap natin to sang ABS-CBN sa TV5 matapos ang landmark partnership sa duha ka mga networks. Ini ang ginanunsyo sang ABS-CBN Corporation sa disclosure nga file sa Philippine Stock Exchange. Ang long-time running concert variety show ang mag-air sa noontime slot sang TV5. Magluwas ni ang FPJ The King nga mga pelikula ni Fernando Poe Jr. ang malantaw man sa mga network. Sa statement, ginpahayag ni Robert Galang, ang presidente sang CEO sang Signal kag TV5. Ini ang panugod sang new era of partnership. Sa balita, sa aksyon. Lasay sa 38 sa Action Radio Philippine Standard Time, inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Webes sa Enero 21 tuig 2021. Salawat ako ang inyong atag balita Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo